ang Arkidiocese ng Haro, nagadala sa inyo sa Siete Palabras, ang pito ka mga naulihi na pulong ni Jesus sa krus. Alas 12 sa uto, tugtog alas 3 sa hapon. Live, gikan sa Haro Cathedral. Siete Palabras. Siete Palabras. Sa aton pagpamalandong sang pito ka naulihi nga pulong sang aton Ginoo, wala lamang kita nagadumdum kag nagasulod sa hitabo sang iya kasakit kag kamatayon, kundi siya mismo ang nagasulod sa aton kabuhi. Sa mga eksperyensya sang kasakit kag kabudlayan nga aton naagyan sa aton pagpanglakaton diri sa kalibutan. Ang pito ka naulihi nga mga pulong sang aton Ginoo, antes siya napatay, mga pulong sang kamatuoran nga padayon naton maeksperiensyahan sa aton pagpangabuhi. Siete Palabras. Siete Palabras. Subok nga tuig ang magabulig sa aton sa pagpamalandong amo ang mga pamatanon. Sila magasaysay sa aton sang nagakalain-lain nga mga kabudlayan nga ginaagyan sang mga pamatanon subong kapanahon. Ilaman igapaambit ang ina mga pagpamalandong sa likod sang ila mga eksperyensya kung paano nila nalampuwasan ang kabudlayan, kung paano ang Dios nagpanghikot sa ila kabuhi, kag kung ano ang mga leksyon ang ila natun-an nga nagdala sa ila sa pagtubo sang ila pagtuo kag pagpanibag-o sang ila kabuhi. Siete Palabras. Nahauna nga pulong. Siete Palabras. Amay, patawa sila, kay wala sila makahibalo sa ila ginahimo. Ang mga pamatanon bisan sa ila puluyan maka-eksperyensya sa pagsakit sa ila ginikanan kag miyembro sang pamilya. Ang pamilya nga tani amo ang magbulig kag magdampig sa ila, amo mismo ang grabe nga naghatag sang kasakit sa ila tagipusoon. Pero sa likod sini, ang pagpatawad amo ang nanginyabi, agud ang sakit mabulong kag ang naguba nga kaangtanan mabalik kag matadlong. Siete Palabras. Siete Palabras. Ikaduha nga pulong. Nagasiling ko sa imo, karon gid nga adlaw, mangin kaupod kanakon sa paraiso. Ang tagsa sa aton, nagahandom sang paghidait, sang katawhayan, nga ang tanan, tumaayo lang. Pero paanong maeksperiensyahan sing isa ka pamatanon, ang katawhayan kag paghidait, kung sa ila puluyan, napunan sang kagamo, kag indi niya mabatsyagan ang pagbaton kag pagpalangga sang iya ginikanan. Ini isa ka mabugat nga cross, nga ginpasan sang isa ka pamatanon nga naghimo sa iya sa paglapas mismo sang kagustuhan sang iya ginikanan. Pero nag-abot sa punto nga iya nakita ang iya man kasaypanan nga nagdala sa iya kag sa iya mga ginikanan sa pagbaton sang ila kakulangan. Siete Palabras. Siete Ikatlo nga Palabras. pulong. Babae, Yari ang imo anak. Yari ang imo idol. Isa sa dako nga cross nga ginapasan sang iban nga mga pamatanon, amo ang pagdala sa tion nga indi pa sila handa kag indi pa sila sa nagakaigo nga edad kag estado nga makabuhi sa ila ginadala.
Ano nga kabudlay kag pag-antos sang isa ka pamatanon ang pagbaton sining realidad. Bisan ang pamilya daw hindi magbaton sa iya. Pero paagi sa padayon nga pagdangop sa Dios, ini nga cross na pasan kag ang kabudlay sang sining cross nangin palaagyan agud mapalangga niya kag sang iya pamilya ang kabuhi. Ang bata nga ginhatag sang Dios sa iya. 7 palabras. Ikapat palabras. nga pulong. Diyos ko, nga abalagid pasabayaan mo ako. Ang presensya sa ginikanan, importante sa isa ka bata. Pero ano ang epekto kag konsekwensya kung ang ginikanan didto sa iban nga pungsod agud sa pagpangita sang kwarta? May tion nga ang bata maka-eksperyensya nga daw ginpabayan kag ginpatumbayaan siya. Tungod sini, gusto niya hatagan siya perme sang atensyon kag pagtamod sa iban nga tawo. Pero ang pagbaton kag pag-amuma sa isa ka pamatanon sa ila katilingban, amo ang palaagyan sang mahal nga Dios, agud siya mabuligan. 7 palabras. 7 palabras. Ikalima nga pulong. Ginauhaw ako. Ano ayhan kung ang pagigugma nga ginahatag sang ginikanan daw insakto man, pero para sa isa ka pamatanon ini kulang pa. Padayon nga ginauhaw sang paghigugma sang ginikanan, bisan para sa ginikanan ang ila paghigugma nagasulobra na. Amo ini ang eksperyensya sang pila ka mga pamatanon subong. Pero sa sining eksperyensya kita ginapahanumdum nga ang paghigugma sang Dios amo ang matuod nga makapuno sang kauhaw kag daw kulang naton nga eksperyensya sang paghigugma bisan sang aton ginikanan. 7 palabras. 7 palabras. Ikanom nga pulong. Natapos na. Ang mga ginikanan, ehemplo sa paghigugma sang mga kabataan. Pero kung ang ginikanan magbulagay, ila ginaguba ang pamilya kang makaluluoy ang mga kabataan. 7 palabras. Para sa isa ka pamatanon, 7 ang tanan palabras. daw tapos na. Pagkatapos ng iyang mga ginikanan, nagbulagay. Gusto niya nga sulbaron ang problema sa iya pamilya. Pero sa ulihi, sa iya pagpangamuyo, iya nakita nga hindi importante nga makakita sa dayon solusyon. Kundi ang mas importante, nga iya una anay batunon. 7 palabras. 7 palabras. Ikapito nga pulong. Amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akong espiritu. Ang mga pamatanon na punan sa mga maayo nga abilidad kag ikasangkol. Sila grasya sa pamilya, katilingban kag simbahan. Ang pagbulig sa ila mga dala sang dako nga pagpanibago sa aton sosyudad kag aton kabuhi sa pagtuo. 7 palabras. 7 palabras. Ito ang mga naulili na pulong ni Jesus sa krus. Dahil gikan sa harong kathedral. 7 palabras. 7 palabras. Nagakalain-lain nga eksperyensya. Pero sa likod sinitanan, ila na batsyagan ang pag-upod sang Diyos nga nagahigugma sa ila. Ang krus nga ila ginapasan, tungod sa kabudlayan nga ila ginantos sa pangabuhi. Wala lamang nagpabilin nga mabugat nga palasanon sa ila mga abaga, kundi nangin palaagyan sa ila pagpanibago, sing ila kaugalingon kag pagkilala mismo sa mahal nga Ginoo. 7 palabras. Ang ito ang mga naulili na pulong ni Jesus sa krus. Dahil gikan sa harong kathedral.